Subong hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo subong hapon. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag karon sarang na kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Last batch sa mga vendors sa Bacolod, ginpay dalom sa swab test. Mga yara sa food delivery services, magasunod. Provincial Director sa DILG sa Negros Occidental, nagtaliwan. Paggamit sa face shield, required na sa Bacolod City. Anom ka mga katapos ang NPA, nagsungka, isa sa ila, menor de edad nga nagabusong. Kag, kilalahon ang pari nga isa-isagin pang bendisyonan ang mga pansyon antes magsirado ang mga patso. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa Bacolod City, manugpataya sa STL, patay sa pagpaniro kagabi. Patay na sa maabtan sa iya pamilya, 53 anyos nga si Gaudioso Empase sa Kaisia Tricycle sa dalan sa Puroka Fatima sa Barangay Sumag. Sa investigasyon sa PNP, papauli na kuntani si Empase o purang iya pakaisa sang hinali na lang siya nga gintiro sang riding in tandem nga wala pa makilalaan. May igo sang bala sa ulo kag abaga si Empase. Suno kaya Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sang Bacolod City Police Office, hindi man malocate tub-tub karon ang pakaisa sang biktima nga iya kaupod sa pagbiyahe. Hindi pa matumod sa nga PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Empase. Kag ilalang karon ginatutukan ang anggulo nga personal nga dumot. Sa number 9, anong ka mga katapos ang New People's Army na lakip ng isa ka menor de edad nga nagabusong ang nagsungka sa otoridad. Nagbalik sa sabak sa gobyerno ang anong ka mga anay miyembro sa New People's Army lakip ng isa ka menor de edad nga nagabusong. Ang nagabusong ang 17 anyos nga si alias Erica nga ginakabing isa ka Amazonas ang NPA. Siya nagsungka sa Community Support Program sa 94th Infantry Battalion sa Bindoy, Negros Oriental. Samtang sa Martes, si alias Mel nga miyembro sa Komiteng Rehiyon Negros Cebu, Bohol, Siquijor o kung KRNCBS sang CPP-NPA nagsungka man sa mga army kag kapulisan sa Banwas ang Isabela. Dala pa ni alias Mel ang M16 rifle sang siya ang nagsurrender sa otoridad. Sa tinalikdan nga semana, may 4 man ka mga miyembro sang NPA nga nagsurrender sa otoridad. Sila amo sanday alias Dem, alias Mar, alias Noki, kag alias Rodrigo. Liwat naman nga ginapanawagan ni Major General Eric Vinoya, commander sang 3rd Infantry Division, sa mga miyembro sang rebelde nga grupo nga magsungka para makabaton sa mga benepisyo sa gobyerno para sa ila. Sa number 8, duha ka mga bagyo ang ginapaabot magsulod sa pungsod. Base sa pinakaulihi nga Tropical Cyclone Advisory sang Pag-asa, padayon nga nagapadulong sa west nga direksyon ang tropical storm sa kada sigon nga 10 km per ora. Ini ang may maximum sustained winds nga 95 km per ora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos nga tub-tub 115 km per ora. Ginapaabot ini nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi kag pagatawgon nga si Bagyo Rolly. Base sa forecast sang Pag-asa, may posibilidad nga mag-develop ini sa isa ka typhoon. Samta nagapasulod sa PAR. Ini ang magadala sa nga madamol nga ulan sa Luzon kag Visayas. Samtang may ginabantayan pagid ang Pag-asa nga isa ka tropical depression sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Ginapaabot man ini nga mangin isa ka tropical storm kag magasulod sa PAR sa maabot nga Lunes o kun Martes. Sa number 7, mga patso nagsugod na sa pagsirado subong nga adlaw. Nagsugod na pagsira sa mga sementeryo. Nakakandado ang gate sa Bacolod Public Cemetery. Amo man ang katupad sini nga Catholic Cemetery. Ini sa pagpasiguro nga wala sa may makasulod sa mga patso. Sa Bacolod Memorial Park naman,
nga isa ka pribado nga patsyo sunod sa park supervisor. Sang temprano pa may pila ka mga pumuluyo nga nagpadulong sa sementeryo para kuntani maghatag sang bulak sa ilang nga minatay. Pero ini sila ang wala naging pasulod sa patsyo. May pulis naman nga nagabantay sa gate sa pagpasiguro nga nasunod ang mando agud tumapaiway ang pagpadulong sa mga patsyo. 2 or 3 or 4. Bali man no sila sir mahalat. Naghalat and earlier than the presence of our police personnel. Sa wala pang pulis. Yes, ma'am. Sa number 6, ginunsar kay nasang aga sa syudad sa Bacolod kag sa Emergency Operations Center ang halong Ugyon Bacolod nga kampanya. Tinutuyo sini magpatigayon sang inspeksyon, monitoring kag pag-edukar sa mga establishmento komersyal sa syudad. Ini para masiguro nga ila ginasunod ang mga minimum health protocols kag magsunod sa pagsunundan sa syudad para malikawan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Sa paglunsar sang sini nga kampanya kaina ginlibot ang downtown Dalan Burgos, east kag sa Libertad. Ginpangbutangan sang banner kutob sa mga dalan o kun kalan-an nga compliant sa protocol sang syudad. Sa number 5 naman, Banwa sang Don Salvador Benedicto ang wala na sang active cases sa COVID-19 sa karon. Alkalde sang Banwa nagapanawagan sa publiko nga hindi pagkalipatan ang pagsunod sa minimum health protocol samtang nagapick up na ang turismo sang Banwa. Yaring report ni Barbara Mijares. As of October 28, wala na sang active COVID case ang Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang pinakaulihing nga kaso nga na-record sang Banwa ang nagnegatibo na sa virus sandig sa iya nga swab test result. Suno kay Mayor Mark de la Cruz sa karon, mayara na lamang sang 3 ka persona nga ginamonitor o kung ginakabig nga PUM sa DSB. Silang yara sa quarantine facility sang Banwa. The most number naman, it was 3. So, eventually, one at a time. But anyway, we cannot be complacent about it. Bantay gyapon, steady kami gyapon sa pagbantay. Sumugod Oktubre 16, nangin bukas ng borders ng Salvador Benedicto. Suno kay De La Cruz, makita ang liwat kapag balik sa mga bisita sa Banwa, ilabi na sa mga kapihan. Wala labot nga ginasayo naman gid nga daan ang DSB na dugangan pagid bangod ang patag sa silay nga ginakadtuan mansadto ang ginpasira kag ang mambukal temporaryo man nga gin-convert bilang quarantine facility. Pero sunod sa alkalde, silang istrikto nga naga-monitor sa sining mga lugar nga ginakadtuan para mapasiguro nga ginasunod ang health protocol. Damo gid. It seems that everyone is recovering, but syempre, ang income lost for everyone, wala pa din sila full recover. So far, we're doing good. In the Salvador Benedicto must be remain vigilant. Ang Banwa ang isa sa mga lugar sa probinsya nga may manubo nga kaso sang COVID-19. Sa number 4, mangin mandatory na ang paggamit sang face shield sa pila ka mga pampubliko nga lugar sa Bacolod. Ini matapos nga ginpasar na kahapon sa sangguniang panlungsod sa third and final reading ang ordinansa nga nagamando sa publiko sa pagsuksok sang face shield. Inya nag-amend sa ordinansa nga damlag pa ginpasarman sa konseho nga nagamando sa pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa physical distancing sa mga pampubliko nga lugar. Base sa bagong ordinansa, mandatory na ang pagsuksok sang face shield sa sulod sa mga supermarket, public markets, malls, mga lugar nga ginihiwatan sa pampubliko o kung pribado nga mga meeting, mga enclosed offices o kung establishmento komersyal, kag mga pampubliko nga salakyan. Ang sinuman nga madakpan nga nagasupak sini ang mayara sang nagakaigo nga multa. Sa number 3, isa ka soldado kag isa ka pulis ang nalakip sa mga bago nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. 67 na ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental sa karon matapos magdugang ang anong ka mga bago nga kaso sa kahapon. Kabahin sa bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya ang isa ka Army nga katapos ang 302nd Infantry Brigade kag isa ka pulis nga assigned naman sa Ayungon PNP. Sunod sa kay Dr. Leland Estacion, Ground Commander sa Provincial IATF,
ang 35 anyos nga soldado ang gikan Antique kag nagtiner lang sa isolation facility hasta nag-abot ang iyang nga resulta. Siya ang padayon nga nag-quarantine. Ang 31 anyos naman nga pulis suno sa iya ang isa ka frontliner apang wala pa mahibaluan kung diin niya nakuha ang virus bangod sa madamo man siya sa kantuan lakip ng Gihulngan City. Bakong kag Dumaguete City. Ang apat pa kabago nga mga kaso ang local transmissions naman sa Zamboanguita. Naglabot na sa 264 ang kaso ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sa number 2, Provincial Director sa Department of the Interior and Local Government ang nagtaliwan kagabi. Naka-half staff sa karon na nahayahay sa provincial capital sa pagtaliwan ni Attorney Ferdinand Panes. Siya napatay sa St. Paul's Hospital sa Iloilo matapos naging atake sa korason kag na-comatose suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz II. Dugang pa ni Diaz, siya nagpauli sa Iloilo sa Oktubre 2, na-diagnose siya nga may COVID-19 kag na-intubate sa Oktubre 13 sa St. Paul's Hospital. Ginsiling man ni Diaz nga may mga 30 ka DILG staff sa Negros Occidental nga ginpaidalom sa swab test kag isa ka casual nga empleyado ang nagpositibo. Gin-quarantine sa Mambukala ang casual kag naka-recover na. Samtang nagpabutyag naman sa kasubo ang DILG Region 6 sa pagtaliwan ni Panes. Ila siya gindumdum bilang isa ka istrikto nga boss pero mabuot kag matutuod nga abyan. Kaag sa numero 1 nga mga balita subong adlaw, nagapabilin nga mga vendors kag mga market supervisors gipaidalom sa swab test kay inasang aga. Magasunod, amo naman ang mga yara sa food delivery services. Yaring report ni Martigo. Nagtipon kay inasang aga sa Bacolod Respiratory Outpatient Center ang mga market vendors sa syudad para magpaidalom sa surveillance testing nga ginapatigayon sang syudad agud masiguro nga hilway sila sa COVID-19. Ini ang ikatatlo kag pinakaulihin na nga batch sang mga vendors nga ginpaidalom sa libre nga swab test ang syudad. Damlag pa, malapit sa 2,000 ka mga vendors ang nagpaidalom sa surveillance testing kag 29 lamang sa ila ang nagpositibo. Suno sa Chief Implementer sang Visayas Interagency Task Force nga si Retired General Mel Feliciano, nagapakita ini nga epektibo ang mga ginapatuman nga health protocols sang Bacolod Emergency Operations Center. It's part of the whole EOC's activities to have a basis if like for example, the minimum health protocols that are disseminated or making these different sectors aware if they are really compliant in all this the dissemination or awareness program the EOC is undertaking. Ginpahayag ni Feliciano nga mga healthcare workers nga mga frontliners naman ang madason nga ipaidalom sa surveillance testing pangud sila ang masami nga nagaatubang sa mga pasyente kag mga nagapakonsulta. Ilakip man sa surveillance testing ang mga driver sa mga food delivery service nga nagadulong sa mga pagkaon sa panimalay o kung talatapan sa mga establishmento komersyal. Because in the previous days that we had, not only here in Bacolod City but also in Cebu City, there were delivery food employees that tested positive. And of course, this is a bit dangerous to those that are ordering food. Magabiya na sa Bacolod si Feliciano, sininga si Mana bangod para sa iya plastado na ang Emergency Operations Center kag masarangan na sang lokal nga panguluhan ang pag-manage sang mga kaso. Iya man ginsiling nga handa na ang Bacolod para ma-downgrade sa Modified General Community Quarantine bangod tuma na ang pagnubo sa mga kaso sininga bulan sang Oktubre kung ikumparar sang nagligad nga bulan. Martigo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes sa Victoria City, isa ka pari ang isa-isa nga nagpindisyon sa mga pansyon, isa ka adlaw antes magsira ang mga patso. Yaring report ni Romeo Subaldo. Antes pa man magsirado ang mga patio subong adlaw, ginpangkatuan na inisang kahapon ni Father Joris Calza, ang Assistant Parish Priest ng St. Joseph the Worker Parish sa Cane Town sa Victoria City. Nahangpan niya nga hindi tanan nga pansyon, mabisita sang ilang mga himata bangod sa pandemic sini nga tuig. Sa makapangita sa bakanting oras, iya ini nga ginlibot. Since COVID times,
balaan ko gid nga hindi sila makabisita mo. Oo. As a priest nga with the power to bless, Yes, no? yes. And with my personal prayer gid Mm. nga tani damo maluwas si Lord in this season. Yun isa-isa ko gid siya. Sa iya halos 2 ka dekada nga pagkapari, first time niya ini nga ginhimo nga nagaisahanon. Sa sulod sa 3 ka oras, ginpang isa-isa niya ang tanan nga mga pansyon sa kada patio. Iya man ginpang tultol ang mga pansyon sa mga naghikog, kag mga ginpang abort nga mga lapsag. Ang iban gani kuno sa mga pansyon, napabayaan na. And then nagatudlo sila, Father, amuning naghikog, Father. So mga specific ang mga kwan niya. May kabalo sila, kay sakristan sila mo. Oo. Na, mapundo ko, kag nag-aako sing prayer. Makita mo gid sinong pobre, kay ang iban sa kilid lang ginlubong, sa duta diretsyo. Ang semento, very rough. Ang mga lapida, why gani lapida mo? Nagapanawagan siya sa publiko nga buligan pangamuyo ang mga nagtaliwan na para mabuligan ang ilang mga kalag sa pagkadto sa langit. Ang tanan mag-pray sa mga souls, wala lang gitaya kabalo nga dungan-dungan na sila saka. And can you imagine kung ikaw ang instrument nga sila masaka sa langit? And I think the first nga istorya nila kay Lord, may nag-pray sa akon. Sa sulod sang simbahan, nagbutang man sila sang memorial wall kung sa diin pwede makahalad sa kandila kag pangamuyo sa mga himata o kunabyan nga nagtaliwan na. Sarang man masulat ang ilang mga ngalan sa wall. Tumandok sa Victoria City si Father Calza kag na-assign sa Cebu sa malawig nga panahon. Sa iyang liwat niya pagbalik sa Victorias, nagalaom siya nga himuon ini nga tuigan niya na nga panata. Barb, ato nga body father, dapat kuno di pagkalipatan nga like especially sa bulan sa November, ma-offer ta prayer sa mga himata nga nagkalamatay para mabuligan na sila kadto sa langit para siya doon mo na pinaka-essence sang tigkalalag. Okay, pero ming importante gid nga samtang buhi pa, we do whatever we need to do para sa atong mga pinalangga sa kabuhi. Dahil kay father, ginobra niya, nagaisahanon siya, Barb, ipang benisyonan niya ng mga pansyon. Especially gipang located niya ang mga pansyon sang mayor siya ginsay ka example ng isa ka youth from Victorias nga nag-suicide kag mga kabataan ni nga biktima sang abortion gipang locate niya ni kag pangbenisyonan sila para mabuligan yung mga soul sila kadto sa langit. Siya lang isaming no, ano na nang bag-o na siya naka. Siya lang isa, but may po siya duwa ka sa Kristan. Usually, kung nagkakatabo na Barb, kung na pare, mag-bless sa mga pansyon, in a group or may mga po sila nga clergy, but inubra niya, doon panata niya sa self niya nga, ubrahon niya nga nag-aisahanon, doon panata niya nasuguran niya this year. Especially kung may pandemic. COVID. Kag, amoy ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag siyempre, dapat patas kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtubwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.